Nagpasar sang resolusyon ng Iloilo Provincial Board agod ipabutyag ang ila suporta sa House Resolution 414 nga ginpasaka ni Representative Laila de Lima nga nagaduso sang investigasyon sa ginaaligar risky transactions, poor investment decisions kag iban pa nga paglapas sang regulasyon nga nagaresulta sa kapirdihan nga nagabalor sang 8,800,000,000 pesos sa Government Service Insurance System o kon GSIS. Ang resolusyon nagapanawagan sa appropriate committee sa House of Representatives nga magpatigayon sang inquiry in aid of legislation para masiguro nga may mag-ako sa responsibilidad para sa mga nag-contribute sa pondo sang GSIS. Sa interview sang Bombo Radio kay 4th District Board Member Rolando Distura, ginpahayag sini ang iya kabalaka sa ilabahin na hanungod sa napirde nga pondo. Suno kay Distura nga dapat may manabat kag dapat ipapreso ang responsable sa kapaltahan bangod ginpangabudlayan ini sa mga empleyado nga nagabaka-baka sang obra para sa ulihi ila maangko ng ila pensyon. Samtang ginako ni Distura nga may ara na sang ongoing investigation sa iban nga isyu sa pungsod, lakip na ang may kaangtanan sa infrastructure projects, nagpanawagan siya nga hindi pagkalipatan ng isyu sa GSIS. Sunod sa iya, ini ang kinamatarong sang public servants kag government employees ila o kung nagadepende sa ila pensyon kag kontribusyon para sa maayo nga pangabuhi sa tion sang ila pagretiro. Nahibaluan nga ang House Resolution 414 ni Representative Laila de Lima nagahingyo sang congressional inquiry agod mag-review sang investment policies sang GSIS, mag-validate sang proseso kag mahibaluan kung may paglapas sa fiduciary duties nga may nagadumala sang pondo. It's very alarming nga ini sila nga arad sa board gitagaan sing otoridad pero gin waste nila napirdi sang 8.8 billion sa there are more than 2.8 2.7 2.8 government workers all throughout the country nga naga-contribute. Areho, example lang. Akon nga GSIS share. Makon mo ang ako niya, GSIS premium ko is 12,700. This is every month. That is 12,000. Di pila na ako kabulan sa... Tapos hampangan lang nila ang kwarta namon sa invest. Paano karon kung mag-retire kami? Kasi wala na kami batunon na pensyon. So, sakto ni nga dapat imbestigaran sila. They should also pay.